Buhanay big time adlaw sang Biyernes, petsa Justisya na sa bulan na sang Disyembre sa mga tiga 2021. Ikatatlong adlaw sang Biyernes sa katapusan ng bulan sa mga year 2021. Ato na ginawelcome ang aton nga mga taga-palamati diri sa maya syudad sang Bacolod sa bangman na probinsya sang Negros Occidental, sa bilog nga Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Sa nga man nga bahin sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod kaga syempre sa ato sa nga YouTube account. Welcome diri sa pagbangalagad isang Bombo Hanay big time kaga syempre ang aton sa pagatutok sa maya Bagyo Odette. Ato na subong sa maya isla sang Panay ang nasambit ang bagyo. And nagabili naman sa kahalitan diri sa aton sa maya province of Negros Occidental. So padayonon naton ang aton sa special coverage sa Typhoon Odette Banwa. Sabong aga mangin kaupod ang inyo walagad si Bombo Erdin Bayonita. Upda na kita sa San Wave Media ang atak na sabong aga sa udulong sa inyo sa dugang mga balita lokal, mga balita nasyonal. Siyempre mga balita sa Batangas ang hinampang kagabalita sa artista. Sa mga balita sa mga tubig ko ang mga sentro sa nga talakayan na subong nga aga, siyempre magatutok kitagapon sa ning tropical or ning Typhoon Odette. May pila pa ka mga lugar nga yara subong sa may idalom sa tropical cyclone wind signal number 3. Bata ginakalipay naton wala na sa lugar nga yara sa idalom sa tropical cyclone wind signal number 4. Ang Bagyo Odette subong nga nagatraverse na sa may Panay Gulf and yara sa gapon ang tropical cyclone wind signal number 3, ang signal number 2 and then ang signal number 1. Kita diri sa may area sang ining central portion sang Negros Oriental sila ang yara sa may signal number 3 and then ang central and ang southern portion sang Negros Occidental rather central and southern portion sang Negros Occidental yara subong sa idalom sang sa tropical cyclone wind signal number 3. Mga LGUs ang ginalikipan sa Bacolod City, Bago City, ang La Castellana, La Carlota, Pulupandan, San Enrique, ang Banwa sang Valladolid, Pontevedra, ang Hinigaran, Banwa sang Moises Padilla, Isabela, Binalbagan, ang City of Himamaylan, ang Kabangkalan, Kawayan, Ilog, ang Kandoni, Hinubaan, and then ang City of Sipalay. Ang nabilin ng bahin sang province of Negros Occidental ang yara sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 2. Bangod sa ning Bagyo Odette Banwa. Amo lang ang isa sa ginapasalamatan naton because hindi gid mo nakatuman ang halit ang nabilin sang bagyo diri sa aton sa may probinsya and sa iba na pang parte sang isla sang Negros. Pero kung ginadunganan sang pag-ulan, hindi lang mo ni mga ma-record ang mga evacuees. Bata ginapasalamatan naton bisan way kita sang tulog kaya sa bagrong sang hangin. Kada syempre sa pagbantayan naton sa sining paggalabay sang nasambit ang bagyo, ang more sining dala is ang ining hangin halin sa tungang gabi kagabi. Asa na mag-aalas sa 2 sang kagahon. So i-check man naton ng pinakauling sitwasyon sa pila ka mga evacuation centers diri sa aton sa may syudad sang Bacolod kay may mga evacuees sa gihapon nga nagapabilin sa pila man ka mga eskwelahan diri sa aton sa syudad sang Bacolod. May pila man ka mga lugar nga nag-experience gihapon sang power outage. Sa sining mga tinion na Banwa, i-check kataman karon sa aton mga power distributors and syempre sa may National Grid Corporation of the Philippines sining gina-estimate nila nga pag or time sa pag-restore sining supply sang kuryente. Kaya kinanglan na pang clear ni mga dalan, kaga may mga poste sang kuryente, mga puno sang kahoy nga nagkalatumba. That is why nga mayara sang power outage.
Direkta man na karon dira sa may Andres sa Bonifacio Elementary School. Ang ato ni suning Bombo Patrol with the Bombo Lianizil Minardo and then Bombo Grace Lynn Labaton. Siyempre pagpadulong naton sa may Southern Negros nga mo gining isa sa mga labi nga nag-eksperyensya o kon nahalitan na sang Bagyo Odette. Dira karon sa may syudad sang Bago, i-check man nato ang sitwasyon with the Bombo Zaldi Foro II kay masako na ang DPWH and then ang mga taga local disaster risk reduction and management office sining pagpatigayon sang clearing o kon pagpangutod sa mga puno sang kahoy nga yara nagabalabag sa mga kadalanan para nga makalabay ang mga kotoran nato ng mga motorista. Unfortunately, kay sang gagahon, meron sang napatay kay sa motorcycle rider dira sa may syudad sang La Carlota, kaya siya ang natumbahan sang kahoy. Timing nga naman na paggalabayan niya, dito man niya nagalampos ining puno sang kahoy. So dead on the spot ining motorcycle rider. Ganalantaw ang basihalin pa sa sining trabaho and then pauli na sa ilang balay sang nasugata niya ang ining aksidente. Siyempre mga reporters ang ato ng mga disaster officers sa nagainlain sa mga LGUs dali sa Maya Province of Negros Occidental and siyempre sa ato naman nga Provincial Disaster Management Program Division sining halit na ginabili na sang Bagyo Odette. Samtang sa mga balitan nasyonal, ang Bagyo Odette nagtugas ang damages sa mga infrastructure and nagtuga man sa pagbaha sa pila ka bahin sa Mindanao. I-check naton karon naton nga mga sister station sa mga Bombo Radio Butuan and sa mga Bombo Radio Tacloban at the same time sa mga Bombo Radio Cebu. Kaya nag-eksperyensya mato sila subong sa lapnagon ng power outage bangod suling paggalabaya sa nasambit ang bagyo. Sige, saan ba lang kamo diri sa aton nga pagatutok sa Bagyo Odette o kamera sa international name nga Typhoon Raya. Jesse 7 minutos sa nakaligad sa takna ang alas 8 sa aga. Standby Bombo Lianizil Minardo. Atensyon sa mga nagulog sa entry sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. 1, 2, Panalo Part 20 sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Sa oras nga Jesse 8 minutos sa nakaligada sa takna ang alas 8 sa aga, yari ang aton sa nilabingon nga daily draw winner para subong nga adlaw sa Biyernes. Nagamit sa Silver Swan bilang proof of purchase taga 1047 na Sierra Madre Street, Barangay Villamonte, dari sa may syudad sa Bacolod. 1047 na Sierra Madre Street, Barangay Villamonte, Bacolod City. Ang aton nga tagdaog Josephine N. Saison. Josephine N. Saison. Ikaw mga aton nga tagdaog subong nga aga. Meron ka sang 6 ka oras para nga maklaim ang imong premyo diri sa estasyon sang Bombo Radio. Magadala sang 2 ka valid identification card with picture. Ipa-photocopy mo nga dana pero dalon mo gid diri ang original nga valid IDs. Josephine N. Saison. Ikaw ang aton nga taga-daog, meron ka sang tubdubalas sa 2. Jesse 8 karon sa hapon sa pag-claim sa imong premyo diri sa estasyon sang Bombo Radio. Congratulations! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Jesse 9 minutos sa nakaligada sa takna ang alas 8 sa aga. Ginabata ka na sa pag-asa ang tropical cyclone wind signal number 4. Samtang nga nagapadulong sa may Panaya Gulf si Typhoon Odette. Ba't parabos sa gyapon ng mga lugar ang nagapabilin sa idalom sa tropical cyclone wind signal number 3, number 2, and number 1. Santo diri sa may tropical cyclone na bulletin nga ginapagwa sang State Weather Bureau alas 5 kay na sang kagahon. Alas 4 sang kagahon ang sentro sang bata ni tropical or ni Typhoon Odette. Yara sa 75 kilometros sa nasa bagatnan na katungdan o kon southwest sang syudad sang Iloilo.
mayara ini sang kada sigon sang hangin nga nagadangat sa 155 kilometros kada oras malapit sa sentro. Pagbadlos nga nagadangat sa 235 kilometros kada oras at mayara sang central pressure nga 950 hectopascals. Siya ang nagapadulong sa nakatungdan sa kada sigon nga 35 kilometers per hour. Yara subong sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 3 ang northern portion sang Palawan. Dari sa Maya Visayas signal number 3 ang Guimaras, ang southern portion sang Iloilo, and then ang southern portion sang Antique, ang central and then ang southern portion sang Negros Occidental. Sa liwat, we have Bacolod City, Bago City, La Casiliana, La Carlota City, Pulapandar, San Enrique, ang Valladolid, Pontevedra, Kinigaran, Moises Padilla, Banwa sang Isabela, Binalbagan, Syudad sang Himamaylan, Kabangkalan, ang syudad sang Sipalay, at then ang Banwa sang Ilog, Banwa sang Candoni, ang Banwa sang Kawayan, and then ang southernmost town which is ang Banwa sang Hinobaan. Yara naman sa signal number 3 ang southern portion sang Oriental Mindoro. But i-check na to na because alas 8 subong nga aga may regalis ang bago na naman ng tropical cyclone bulletin. Nagapagwa ang aton ng State Weather Bureau. Let's check kung ano aton sa nga storm signal diri sa may province of Negros Occidental. Kung nakapagwa na diri ang pag-asa sining weather bulletin sa sining mga tinion Banwa. Okay, sa alas 8, tropical cyclone wind signal number 3 gihapon ang or number 2 kuan na lang kita subong yara sa signal number 3 ang northern portion sang Palawan. And then sa Visayas, we have Guimaras, southern portion sang Iloilo, and then ang southern portion sang Antique. Signal number 2, alas 8 sabong nga aga, ang southern portion sang Oriental Mindoro, southern portion sang Occidental Mindoro, ang western portion sang Romblon, central portion sang Palawan, kalakip na ang Kalayaan, and then ang Calamian Islands. Ang Aklan, Capiz, nabilin nga bahin sang Iloilo, ang nabilin nga bahin sang Antique, Guimaras, Negros Oriental, Negros Occidental, and then ang southern portion sang Cebu, yara na kita sa signal number 2. Signal number 2 na ang bilog ng Negros Occidental alas sa 8 subong ng aga. Kadasi gabi sang dalagan sang bagyo mo. Signal number 1 sa western portion isang Camarines Sur, and then Albay, Sorsogon, Masbate, kalakip na ang Ticao and Burias Islands, Marinduque, ang southern portion isang Quezon, the rest of Occidental Mindoro, kalakip na ang Lubang Islands, the rest of Oriental Mindoro, the rest of Palawan, the rest of Romblon, and then ang Batangas. Ang signal number 1 diri sa aton sa may Visayas, you have the western portion isang Northern Samar, western portion isang Samar, Bohol, Biliran, Leyte, ang western portion isang Southern Leyte, the rest of Cebu including Bantayan and Camotes Islands, and then ang Siquijor. So kita diri sa bilog ng Negros Occidental, we are under tropical cyclone wind signal number 2. So, kabaya pang tiway na gida sang tuman na bala. Napasalamat talan naton because way ginadungan na sang madabol nga pagaulan ang ining makusog tama ka madlos ang hangin sa iba ng parte sa aton na probinsya labi na dira sa Maya Southern Negros. Nagapanihol ang hangin kagabi. Nano man lang yung doon linagumba ang emotion ng balay kung mahuyo pa sang hangin ilabi na sa may ato pabala sang balay no kana sang building. So mani ang kabaskogon sang hangin asang naglabaya diri sa aton sa idalom kita sang tropical cyclone wind signal number 4.
May pila pa ka mga evacuees diri sa may syudad sang Bacolod. I-check naton diri sa may Andres sa Bonifacio Elementary School 1 kay amo ni ang ginapasalamatan naton kay ka-cooperative bala sang mga kauturan ta. May mga lugar lang diri nga daw medyo matig-agid mga kauturan ta and nagpangayo sang bulig kun ining mataas na ang tubig. But sa mga kalabanan nga mga LGUs, nigidamo na ang pagbaha. Magluwas lang gini sa ginexperyansya nato ng kakusog sang hangin. So, hangin natin dapat manago ka na lang gina sa strongest ang part dira ay sang building o kung na balay ay mo sa na tiniran or makadto ka sa mga tupal balay mo dirang kun na balay nimo isuban sa may light materials at least may sementado kang mapanaguan. And kabay pang hindi na siya masulit kung ginamando sa ngaton ng mga otoridad ang pagpatigayon sa preemptive evacuation sundo na lang naton. Kaya nakita na nila nga kabudlay ang pag-rescue kung sa tunga-tunga gid bala sang mata sang bagyo nga hindi na makagwa ang aton nga mga responders, hindi na makagwa ang mga rescuers. So hindi man na pwedeng i-risgo nila ang kabuhi nila because kapila naman na sila kabes nga nagapahanumdom kabay pang timangin leksyon ni sa aton na tanan. Kung ginapanawagan sa ngaton nga mga otoridad kita diri sa Bombo Radio bukas gid para sa mga otoridad naton nga magapagwa sang panawagan and then na mensahe nga kung kinahanglanon ang preemptive evacuation magpadulong na sa masahilway nga lugar. So kadamo sa mga nagapamati diri sa may syudad sang Bacolod and then nagasunod sa may preemptive evacuation. Kagasabong tinagawlat-ulata diri sa clearance nga pwede na sila makapauli. Isa na dira ang Andres Bonifacio Elementary School 1 direkta sa area Bombolian ni Zilmin Nardo sa report. Kamin. Yes, Bombo Erlin, live kita diri sa Andres Bonifacio Elementary School 1 na Bombo Erlin kung sabihin ang sitwasyon na diri Bombo Erlin. So makita naton nga wala pang duwa-duwagin agyan dito sa bagyo iniya ang iskilakan diri Bombo Erlin, no? Kada sa parte naman sini sa mga evacuees kay amat-amat na ini sila Bombo Erlin pauli sa ilang mga puluyan Bombo Erlin, no? So specifically ini mga evacuees halin sa Mayabanago area kay ang mga service ini nga sugat diri, no? Sa pagpanguna sinini Kapitan Ricky Hare sa Bombo Erlin sa ginamat-amat na diri sugat ini mga pumuluyo sa mga barangay Banago Bombo Erlin. Ito ang kaginang mga Bombo Erlin, no? Sa bintang na nakuha naton mga alas 2 pa rin sang agat mayara 73 ka families 279 sini ka individuals ang evacuees diri sa may evacuation centers o correspondente diri sa may Abisuan. So para sa Bombo Erlin aton man makaupo diri o na magpapamasian taman ini ang pahayag sang principal diri no Ma'am Lolita Cabacog nga nagabuli diri sa supervise man sa monitor sa mga kauturan naton nga yari diri sa Bombo Erlin sa makita din naton ang sitwasyon sini sa mga kauturan sa Bombo Erlin, no? Madamo ini sila sa dalang gamit so ginsalban nila amo ilang mga ginauna ang mga basic sa mga bayo sinimila kag mga pagkaon na Bombo Erlin no mga kabataan sini nga mga magagmay pa 5 ka tuig ginakupos man nila ang tag-isa ka tuig nga mga bangkod nila Bombo Erlin. So gabi ligay lang no amo ni ang maayo sa tubong sentro Bombo Erlin kaysa pinaka sini Bombo Erlin no sa ngagin na dangat naton nga bagyo nagabinuligay lang sa gihapon sa mga ilang presidente nga nagabulig naman nga padulong sa ilang puluyan. So Bombo Erlin, popod naton na subong si Ma'am Lolita Cabacog, ang principal sang Abisuan. So kamustahon sa Bombo Erlin ang sitwasyon. Itidragid si Ma'am Gali, no? Yeah, so Ma'am, good morning. Live kita dito subong sa Bombo Radio. Kaupod si Bombo Erlin Bayanita. So Ma'am, ang kagabis, Ma'am, kamusta diri ang sitwasyon? Sa kanang sa mga siguro sa gihapon wais sa mga casualties, no? So nga maging tang nikitan nga nagkarararumpag sa mga kahoy pero at least so sa Abisuan nangin evacuation center. So ang Banago diri kagabi nagtiner the whole night. And lisay man ko kay at least bisa sa painano
napasulod sila sa kwarto, ang kabataan safe, na-providean sila sa ilang pagkaon, natin sila sa DSD. So, madami ko salamat sa aton city government, and of course, sa kay Ma'am Gladys Sales, na nag-monitor the whole night, kag nag-update kung ano ang plasada sa mga evacuation centers. In fact, kagabi ari siya, dason nalantaw yung ang sitwasyon sa mga gilikanan sa kada kwarto. Kag sa sininga aga, daw ka-okay man, daw way lang. Way man sang may mga silinga, may nabasakit, or may patawhay lang gid. So, ang akong ginapasalamatan ang suporta sang CCDFSD, sang atong DepEd, sang atong mga utility personnel, ang atong mga teachers nga despite nga gisuspend ang klase kagapon, nagbalik gid para nga ma-ensure ang ila kwarto ready for accommodation. Yes, so ma'am, as of today, o kaya sa kagabi, di ba sila gidi ang data sa evacuees or ang number of families and number of individuals? Ang ito pa, hindi ko accurate sa data. But more or less, mga 200 plus individuals na. Yes, individuals. So, adults and kids. Yes. So, So ma'am, ano din ang concern niyo sa kagabi din sa mga evacuees or sa school man din ma'am sa as evacuation center? in terms ng accommodation, daw ay problema, no? Ang aton lang sa kagating, siyempre ang wasok ng hangin, ang pagkaradagdag sa mga sangasang kahoy. Kasi siyempre, nakita niyo palibot sa aton school. Damo mga kahoy. Kag sa nakita niyo dadampi, ang amon nga HA building, bago-lang natapos, again renovate, nga nang kapag sila lunok, ang lunok ko na narumpag na. Gason ang part ng ilang ato narusdak man. So, amo nang so far daw, amo man lang na iya ang nakitaan sa dinga damages. So, except abing may mga parts ng dilapidated fence na gidman ko sa likod. So, natumba tong kahoy, part na to na rusdak. So pa mo na, siyempre mo na yung kasada, nagkadamo sa mga urot ng kahoy da nga mga sanga-sanga para ma-clear ang aton school ground. Yes, so after sini ma'am, no, ano ang plan na diri sa school nga kung makapuli na ini mga evacuees ma'am? Ang number one na da, clearing. Some cleaning. Some disinfecting. Okay, siyempre, wait pa yan naka-exido with siyang health protocols. Wala naka-thermal scan. Wait kita yan naka-alcohol, naka-sanitize. So, kaya naghali naman sila. Ang ato lang awanon, pinluan, nag-i-disinfect. Bumulyan, Yes, Bomborlin. ang classroom gini no, natumbahan isang lunok. Ma'am, good morning. Good morning, ma'am. Ang natubana sa sanglunok, part ng nasa sang atop, sang bag-ulang natapos nga gin-repair nga HA building. Okay. Pero hindi man gid mo nakadako ang damage? Wagin man ma'am kay wala na yung bag-una sa nga building nga gin-repair, so wala sang na nagpiner. Kasi ang sa kilid to sa perimeter fence, amo na pero ka natumbahan sang isa ka kahoy. Oo. Tip part na sila naguba gid eh. Narumpag gid siya, ma'am, no? Oo. Aha. Ang classroom sa yun gamit tadra sa may Abis 1, mga pila ka bilog, ma'am. Ang ato nga classroom nga gin pasudlan sa mga ginikanan is more or less 10 ka classroom. Oo. So, galulupod naman sila mga kabataan. Oo, kabataan dason ay sa kwarto may ara 3-4 ka pamilya. Aha. So, ara man kamo dira, ma'am, kagabi? Oo. Aling gid sa aga ginbantayan gid ang tanan-tanan nga para nga kung may mag-inabot may maatubang sa ila. Kaya siyempre ang school head hindi gid pwede maghalin. So nagtinergi ko di sa subong
And probably after pag hindi nga matapos so na ining clearing, Oo. i-ensure ko nga ang school i-plastaron kay sige na lantaw na nga pagbalik ni sa mga maestra sa January 2022. Ang eskwelahan, okay lang. Oo. Wala lang suminatabo. Dason kung ano man ang pagaling nila, amo na lang balikan nila. Pero I will be here for the whole Christmas vacation para atenderon ang school, ang mga facilities. Aha. Sa mga bintana, abi diri ma'am, kay kurso ginabi sang hangin na kagabi. Anong epekto dira sa inyo? So far mamula sa mga classroom buildings, so far wala. Okay. Mayugid. May lang nimang abi kay why ginopdan sang double no? Nga ulan ang ining paglabay sang bagyo. Kakurso gato dahil sang hangin pero Ang hangin gid. oo, hindi gina mo na kadelikado because delikado man siya tuod pero nagituman na kay why sa mga pagbaha. Sa mapuli na gid niya today tanan nga mga evacuees. Kaluyan ma'am daw nakagaymo sa sila paulit sa ila mga malay. Kaya siyempre kagabi, pamati lang po nisang ilang tulba, ang bal nila nga, base ang balay nila, bahay ng mga ato. Okay. Pero okay na sila Oo. Tapos naman yung yung mga Christmas party. Huwag na Christmas party, kaya supposedly, subong adlaw. Napaisol. Tindi na lang ni ma'am? Postpone na lang? Or why Postpone na na lang, lang? and hopefully, mga next week base. Okay. Kaya may ara pa man sila nga balik ko nga report. So that na lang kami dahil mag-gather ang Christmas party. Okay. Sige. Thank you again, ma'am, ha? Sining time mo Madamo diri nga sa salamat. amon na sa bang Maradyo Madamo nga Bacolod. salamat. Okay. Thank you again, ma'am. Thank you, ma'am. So, Bomboerdin, ato nabatian si Ma'am Lolita Cabacog, ang principal sa Abis 1 sa Bomboerdin, no? Amo na diri subong ang sitwasyon diri sa may Abis 1. So, Wala na gid evacuees sa Bambolian. Bomboerdin. Why na gid no? Bilin? Nakapuli na? Nara pa pipila ka Bomboerdin sa Sige, mga be. bata pa diri nga naganilabay. So, Basi Bomboerdin. ma-approach mo? Yeah, Pauli na subong ang mga evacuees sa Banwa. Adara sa may Andres sa Bonifacio Elementary School 1. Mga kabataan do, why na also face mask din sa ila, no? Mumulian. Good morning. So, ma'am, ano gani pangalan sa diri ma'am? Live ka sa Bomboradyo, ma'am. Ano gani pangalan ta, ma'am? Rosita. Ang imo face mask ipasaka ka naman. Si Ma'am Rosita Yagaw. So, ma'am, maayong aga, no? So, kamusta diri ma'am ang pag-tiner diri ninyo sa evacuation center? Okay man lang di. Salamat. So, sa paghalin ninyo, ano ka mo oras nag-evacuate diri kagabi, ma'am? Mga alas 6 siguro. Alas 6 gabi. Then, taga-hindi ka mo gani, ma'am? Sa Banago. Sa Banago. So, kamusta ini ang eksperyensya ni ma'am sang kagabi samtang nagabagyo dito sa may balay niyo pa sa may Banago? Man kami, pinaka-expression kami nga nakasalo kami di. Halika nga mo sa balay kami na makabalo kung buba na to. Yes, aragid ka mo sa higat ng baybay. Wala kami sa ng baybay. Yes, so kung i-describe sa ini, ma'am, o kung ilaragway naton di ang inyong mabalay, so ano ini ang klase sa inyong panimalay ito, ma'am? Wala kami ito pakabalo. Eh, di pa po ulit pa ito naman na ang upod na lalaki kung na ano itong mga gatindon pa to. So like materials man ini ang inyong mabalay. Mga kawayan. Oo, mga kawayan. So pila ka mo diri kabilog ang na-evacuate ng mga pamilya mo? Daw kadamo kami din, mga bata ko, may mga bana. Mga pila kabilog, ma'am? Wala ko kabalo daw, walo na di sila kabilog mo. Oo, mga 8 ka mo diri kabilog. So sa parte sini sa pagkaon nga ginpanagtag sa inyo, okay man. Lang. Okay man. Yes. So, No, ano dire ang imong mensahe man, ma'am, no, sa nagabulig diri sa inyo, no, especially sa DSSD kaga sa Abis 1 man, no, nga naga-cater sa inyo as evacuation center 3. napasalamatan namon, naging buligan kami sang aliit. Sa pagginamon pasalamat. Kaya ang bintang hatag nila sa amon. Ng mga pagkaon. Walang na Yes, so sa subong makapauli ka na sa inyo nga balay, ma'am. makapuli na kami kay ilang taon to namon kung ano na to. Kaya na lupad to itong mga atop mo. Walang na.
Okay, so Bomborlin? Apo niya nang ginakungkong niya, no? Yes, Bomborlin sa nagadali-dali si ma'am kaya nga service Bomborlin nga nagsugat no ang Oo. mga kanter ara na. Okay. So amo na Bomborlin. Din sila nga purok sa Banago. Yes, Bomborlin sa may so wala na Naglakat na si nanay. Yes, naggrabe ang dalagan Bomborlin sige natawag na siya sa iyang bata. Oo. No? Di mayo man na gani Bombolian kay at least ginasugat na sila dira. So hapos na lang sa ila ang magpauli pero dumibili na pa dira mga kabataan nila ban. Mga kabataan doon nakakilala face mask kila no. Amo gid Bomborlin so nalingaw na din sila gani sa ginalagan dagat. So ginatuway Oo. sila sa nga principal. Hmm. Kay nagasaka-saka sila sa mga hagdanan so kadelikado man na Bomborlin so risgo man ina sa nga eskwelahan no kon sa naga-monitor diri sa ila. Pero gamatamat naman diri pang clearing Bomborlin ang utilities sang Abis 1. So amo ra nang ginahinyo gid ni Ma'am Lolita no sa parte diri sang Abis 1 no kon sang ang principal ni nga buligan na lang ako nabuylugan ini ang pag panidlok man diri Bomborlin sa nga eskwelahan kay subok ko makita pinaton ang sitwasyon. So do ginaagyan gid ini sa nga bagyo sa mga gani nga sa iyang mensahe kay nga gusto niya kung ano ang paghalin no ang sitwasyon sa eskwelahan sa paghalin sa maestra sa pagbalik sini so amo man sa gihapon ang makita nila Bomborlin. Ang I Love Abes one hungod dayagoro no nga ginatumba anay. Bomborlin so nakumbag ini sa ang I Love Abis 1 nga yes so Bomborlin kay ka although nga medyo mabugat so nadala sa gihapon sa hangin diskan diri sa mga drainage ayun kadi Bomborlin nga mga kabtiya so nagkaratumba man Bomborlin. Okay, sige. At least safe man ang mga pumuluyo nga nagtinera dira. And ginapasalamatan nato ng DepEd kay tinagpasugwat man bala nga gamiton. Tiyan mo man gid niyang kalalangan na mostly mo ang mga classrooms na ginagamit bilang evacuation centers. Sige, i-check nato na karon sa may Southern Negros. Thank you gid, Bombolian. Yes, sa Bomborlin live kita diri sa Andres Bonifacio Elementary School. Ini si Bombolian Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo. Madamong nga salamat kay Bombolian Zil Minardo with the Bombo Grace Lobaton. Direkta dira sa may Andres Bonifacio Elementary School 1 na nagmatamat na pauli ang mga residente sa barangay Banago nga dira naga-evacuate sa may Abes 1 kagabi. Ayon niya kay alas 7 nagapulo pa nalithi pa lang to kagabi pero medyo nagmatamat na man kusog ang hangin pero safe pa ya bala nga mag-evacuate. So why man sang mga casualty ang na-report diri sa aton kagamo ginapasalamatan ta. Kaya nga panawagan sa ato ng mga city and provincial officials nga malabot naton kag zero casualty lang ilabi nang nagailapit ang adlaw sang Pasko. Magluwas lang gid sining ginabawian sa kabuhi adra sa may area sang syudad sang La Carlota. I think Barangay 1 adra sa may syudad sang La Carlota. Mga alas 2 kay nasang kagahon kay natumbahan siya gid nga napilpila na sang puno sang kahoy nga natumba bala kadung nga sa ning paghuyop sang babaskog nga hangin. I-check up naton mga nalabayan ni Bombo Zaldi for the second dira sa may syudad sang Bago. Kaya tiyan mo ginagina kasakuan sa mga otoridad data ang pagpangutod na ang pagpatigayon sa clearing sa mga dala ng dre nagkaratumba ang puno sa kahoy. Kung panggid naton mas grabe gito yung epekto sa bagyo Yolanda. Bisar pa nga ti paruman silang tropical cyclone wind signal number 4. So winigid mo na yakatuman ang mga kahalita na bala kag mga karamuon sang puno sang kahoy nga nagkalatumba ilabi na mga poste man sang kuryente adri sa may province of Negros Occidental kadungan sa ning paggalabay sang bagyo. Mga alauna hasta alas 2 kainasang kaagahon.
Aso naman lang nga sa aton mayroon sang okay nga tulog, no? Sigurado ko nga waigid. Ating iba na diri medyo guro nakapawahiway mga alas 4 na. Kaya okay na bala ang huyop sa ngangin, no? Pero hasta mag alas 4, sigurado hindi ka makahibo magtulog. Kaya sa kakusog sang hangin. Iba na ganing nga mga kauturan tayo, labi na dira sa may Southern Negros, sa mga medyo mataas-taas nga mga lugar diri, sa ato na sa may probinsya, nagapanihol ang hangin. Pero tayo mo na ginapasalamatan nata kay waigid sang tuman ang halit ang natuga diri sa ato na sa may province of Negros Occidental, ining nasambit ang bagyo. Ang iban na sining mga area or parte, service area, balasang mga power distributors sa naton diri sa may province of Negros Occidental, tiway pa sang supply sang kuryente, ang ano na talaga kay iniman ni galayon na mabalik because kanamo man sang mga linya, poste sang kuryente nga nagkalatumba. So, ininangan-angan na mabalik ang supply sang kuryente. Ginapatigayonan man sang clearing ang ining mga kadalanan. So, kung aga ka pa yan nagwa, for sure medyo ulo atrasado gid. Kaya mahulat pa mo nga ginasunod man ba sang taga DPWH o kung sang inyo dira nga taga city or municipal engineer's office nga mautod ining mga puno sang kahoy, gagbay man na siya, medyo drodalago naman nga mga kahoy, kalabanan na diri mga lunok ni bala, amo ni mga nagkalatumba. Para sa nang dira kagabi na record sa may tupad sang aton provincial capital sa may North Capitol Road. Bayan lang ganito kay nagkagwa dayon si Barangay Kagawad Jonathan Diaz. Nga sakay diri sa may taxi nga didto gid na tumba ang ining lunok dira sa may North Capitol Road. Tisubang palayon man ang clearing operation sa dira sa may syudad sang Bago. I-check natin sa biyak kaninya, Bombo Zaldi for the second. Bombo Zaldi, come in. Yes, sorry. Sa diretsato sa syudad mas sa Kumborlin, dire sa sa nga no ti sa nalabigyan kita na nakon sa nga kita dire sa dahil balasang barangay. Sige, duga fluctuate ang signal mo. Siguro sa telco. Sige. Padulong Kumborlin, Brasadal, sa barangay Dulaw, Cavite City, padulong sa barangay Sumat, na dire sa syudad ng Bacolod. Sige na sa nagadahi kita nagadanga siguro Kumborlin sa walog kita mga nagapalapat nga kahoy sa dalan. Kaya medyo nalawig-lawig yan kita sa atin nga. Kay sa nakita natin Kumborlin, ito Pulibago City Police Station siguro ito Kumborlin. Ang mulang ito isang may arasang so nga gamit. Kaya mo lang itong nakasaran niya. Pero sa iba niya nalagyan nato, sa labanan, mga daw mga piniguyo na ng Buberli, para nagabinobigay. Kaya nag-bakit na. Nag-lagyan na ang ginagamit para yung mautod ang mga kahoy na nagabalabag sa dalag. Kaya ang problema lang ng Buberli, nagdugay lang gawa kay dalagpo kasama sa mga kahoy. Kaya dito ganun Buberli nga bahin sa dalag ng Buberli nga kay wala pagid balarong Berlin sa mga nagatapa sa dalan. Ang mga motorista, ang mga sidecar, ang mga dalagpo sa salakyan, hindi na nakalabay ng Berlin. Hindi ka makalikaw, yan mo. Ang iban mong Berlin, hinimo na lang din nila dalan ng kampo, wala kay kilid ng highway kampo. Ang kampo na lang din hinimo nila nga dalan ng Berlin para makalusot. Ang mga tigil lang ngayon, walang kita makalusot dito sa ng Berlin para lang makatabok ng Berlin. Kalabanan din ng mga kahoy, mga akasya, no? Mga nabali, ang iba natumbagid. Magit mong Berlin sa ito nalabayan, kalabanan, mga akasya, mga inkanilyo, maginakalabanan mong Berlin. Pero magluwas sila mong Berlin, no? May ara kita nalabayan, mga tatlo kapag kuryente nga nag-hilagit. Ang isa, bedra sa bahin, sang lapit na sa BGMT, wala mong Berlin. Tabunan na nanda, no? Tabunan?
Tabunan na sa Lusog na Tabunan mo Berlin, Barangay Tabunan, Bago City. Oo. Kaya ang iba dito sa Duha naman niya dito sa Barangay Dulaw, Bago City, Berlin. Si amo na bala mo budlay delikado kaya ang dito tampi Berlin daw ara na gid balang katunga gid sang lane sang dalan Berlin ara Mm. gid kaya hilay. Oo. Kung labihan daw nag-single road na lang Berlin, isa na lang ka lane. Mm. Kaya, Pero at least may ay, malapad. portion pa sang dalan nga malabayan. Kaya wala nang delikado mong Berlin iti sa karon gani iti madamo man sa atin mga bumulo yung maka-experience. Sagid man sang brown out, Aha. kay siyempre kinahanglan man patyon sa atin nga sineko ang kuryente. Aha. Kaya delikado, din man katama, isang gani diri sa syudad sa Bacolod mong Berlin, matamo man sa mga kuryente sa dalan para mong Berlin nga makita naton. Correct. So kagabi mga Para- oras na dula ang supply sa kuryente sa Bago? Sa Bago City, Berlin, sa hahin sang Dunal, pasulod na sa Barangay Atipulwan, Barangay Palingin, mga gabi naman Berlin, mga alas 10 ng gabi siguro, nagtugod kaya napatay ang kuryente. So medyo Sa- dungan si- man gali diri sa may Bacolod. Daw dulungan na mo Berlin, kaya ang sa dira sa bahin sa Bago City, Berlin, si Sineco, man gihapon ng kuryente, wala bang Berlin nga gamit. Mm. Sa karon may aragyan man dito Berlin nga mga nagkalaguban madamo kito Berlin sa mga atop na nagkaladula sa hindi nga bagyong Odette Berlin. Oo. Isa man gani dito sa Barangay Malingin, Bago City, kasunod lang man na sa Barangay Dulaw. May mga pamalay dito Berlin nga naghaplak dito sa dulo tungod sa bagyo. Aha. Kung humanawi sa may light materials, amo tong kabaskugon na sang hangin, bumuzald, laban-laban niya gubagid. Amo gid mong Berlin, tibiskan gani ang ginakahangawan pwede pala pang iban mong Berlin ang mga may mga kahoy, mga dalagyo nga kahoy, mga malapit sila yung mga kabalayan, kaya mo gitang delikado nga mahimo bisa mo to kada kakusog na hangin, matumbahan ng ila yung mga pamalay, masulusugo man sa atin yung mga iban nga mga pumuluyo mong Berlin, nga nagkalaguban gid sa ila mga pamalay bisan dito gani sa mong Berlin kay daw kita kulbaan man kami kay gahod ang atop daw kulang-kulang na lang luparon mong Berlin pinaswerte man nga wala gid lupa dong Berlin ng sanghangin. Aha. May lang ni kay tiwalagid sang mga casualties ng mga na-record. Amo na bibintaha kung meron ka sang preemptive evacuation. At least kung kusog na gid balang hangin ng mga nagalinupad dara nga mga scene, hindi ka na amo pa ning pagwa ni mo bala kag pag-evacuate. Amo gid mong Berlin ang importante bala kong Berlin nga wala ang hindi mo ang mga na-disgrasya bang insidente tinaragin man matugo kami aragin man at least wala bong Berlin nga hindi kaya natamaan. Although may mga nagkalagubang nga mga pamalay, may nagkalatumbahan sa mga kahoy, kaya mga amo na yabong Berlin nga masarangan pa na iya nga mabalik mo. Kung paraya ko ng kabuhi ang madula bangod sining badyo ng Berlin. Ang maganda mahimo man bong Berlin, nakita man natin nga ang preparasyon man sa aton nga syudad, sa aton nga probinsya, sa DRI, Sibong Berlin, kasi niya nga sahit ang krisis ng Berlin. Ining balay nga naghaplak sa Bago ni Bumuzal. Berlin? Ining balay nga litrato mo sa Bago ni siya naghaplak. Sa bahay sa Berlin, sa Barangay Malingin, sa Dagsang Bago, kay si light materials lang gid nga human ang balay ng Berlin, si ang masugot. Kasalpar lang gid nila. Maayo lang ganyan mong Berlin, no? Mga Nakagwa sila? Sila sa balay, naghali na yung daan mong Berlin. Silent sila danay, bala sa tupat nila balay, kaya ingat balay nga concrete ya mong Berlin. Kaya parang siya matugulan, dahil dapat sa ilan, ang ilalang ulunan ko, no? Habol ka ang cellphone ng mong Berlin, kaya mo lang ginamagala nila. Pag silent, mo pa na sa karon gina-recover pa nila mga kagamitan nila sa ng balay na nahaplakan din yung Berlin. So sige lang at least makabangon naman sa gyapon. May mga ayuda man nga tagang gobyerno kagamat-matan lang patindog Bombozald. Ay di man abi pwedeng
ining magatener kita dira ilabi na kon nakaibalo kita nga sa signal number 4 or signal number 3 hindi makabato bala ang structure sang balay naton. So mas mayo na lang gid ang masalbat ang kabuhi naton na kay ang kabuhi ta isa lang mo. So basta buhi lang may paglaom gyapon ini mga balay nga nagkalaguba mapatindog tagid. Namagid Bombo Erlin, siyempre, maayo man ba ang mga pumuluyo natin Bombo Erlin sa subong niya nga sinihon, sa naagya natin, nasang pagsugod ka lang sa subong at 2021 no Bombo Erlin, yung mga pagbaha, daw ara naman ba sa pintar sa mga pumuluyo natin Bombo Erlin, nga mas maayo, ganyan mas temprano, nga maganda, ting iban, temprano, ka nagpadulong na lang sa evacuation centers, naghalin na sila mga puluyan, kaya siyempre, nakahibalo man sila sang posibleng matabo, mahimo, in kaso, yung pasigta kayo sila pala Bombo Erlin, magrisko pag sila mga puluyan. Sige. Thank you, Gid. Bombo Zal, halong kada. Di ka diri Bombo Erlin sa Barangay Bilao, Ciudad Sangbago, inisi Bombo Raudi for the second para sa Mansang Radyo ng Pilipinas. Yung sent over number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Padamang salamat kay Bombo Zaldi for the second direkta dira sa Maya Ciudad sang Bago. Amo na nga ginasakuan sa bong sa atong mga otoridad ang pagpatigayon sang clearing operations sa mga dala nga natumbahan sang puno sang kahoy o kon nagahilay ang poster sang kuryente. Iba na ganin dirati nagkalatumba gid ang poster sang kuryente. So, matamat lang, pinagani sa mga barangay officials, nagpanawagan sa may mga bulawanon, din ang tagipusoon, kag makapahulam, kung meron ka mo sang chainsaw, mas mayo gid kon mas damo man ang mga nagapang siada bala, o kung mga nagapang utod, sa mga kahoy, ang nagkalatumba, o kung iba na dirati mga nabali, ba na nagkalabali ning ila sa ning mga sanga. Ang ating mga nagatunton sa mga dalan ang aton ng mga power distributors, may mga tagsa naman na sila ka mga response team nga mo ni ang nagaresponde sa mga area nga mayara sa mga nagahililayo ko ng mga nagkalatumbang nga mga posters sang kuryente. I-check nato na karon ng extent sang damage dira sa Maya Southern Negros kay mga kautoranta dira sa Maya Syudad sang Kabangkalan and then dulong na sa Maya Banwa sang Kawayan ang nagpadangat sang impormasyon nga kakusog gid sang hangin nag-landfall ning bagyo ikapito niya na ning landfall mo sa naglabaya siya dira sa Maya Banwa sang Ilog mga alauna asa alas or before alauna kay nasang kaagahon. 1 minuto ang nabilin antas ang alas 9 sa aga. Pagbalikan nato na dugang pagiging mga update dali sa aton sa nga pagtutok sa Typhoon Odette. Bombo Radio Bacolod. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radio kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radio. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Pag ang 3,000 nga akon nadaog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang palangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga Homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radio.
San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sa sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod nga pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan, sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masabi ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. One, two, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon basta radyo Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo.
Amen. O Diyos nga amon amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sa radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iba nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iba, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa Time, 17 minutos sa nakaligad sa takna ang alas 9 sa aga. Pabalikan na diri sa aton sa nga palatuntunan sa Bombohanay Big Time. Yarin na ang aton nga tagdaog sa daily draw sang 1-2 panalo part 20 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Mag-claim na sa iyang premyo. Ginalaki pa na sang 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sang grocery goods nga nabutang sa may balde sang Orocan. Sa Disyembre 25, ang aton sa grand draw, may piliwan na kita nga ka-74 na ni nga milyonaryo dari sa mga promo sang Bombo Radio Philippines. Magabato na sang 1 million pesos. Madugangan na naman ang mga pangalan sa Bombo Millionaires Club. Ang ating grand prize winner sa Disyembre 25 mismo pagagabuton. Sino yan ang pinakamaswerte sa tanan? Alin sa may Luzon, sa National Capital Region, kaga siyempre sa may Visayas, and then sa Mindanao. Direkta sa may Studio B, dili sa aton sa nga pag-award sang premyo sa aton sa nga winner sa daily draw sang 1-2 panalo part 20 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Bombo Carla May Defensor. Come in. Sa Bombo Arlene live kita diri subong sa Studio B kag magabubo makita sa aton sininga pa premyo Bombo Arlene no ti kagabi naka-eksperyensya kita sang madabol kag mabadlos nga hangin so sa subong naman niya Bombo Arlene diriya bubo kita ya sa nga pa premyo sa aton sininga mga kauturan na Bombo Arlene so wala sang duwag na kabaldeaw, duwagin sila. Tatlo ni Bombo Arlene, no? Tatlo. Lubos-luboson tali. Oo, kay ti, syempre, kagahapon, ti mabudlay na magagwa, no? Sa panimalay, Bombo Arlene, ti sa subong, no? Gintagaan natin sang tsansa ang mga nagdaog kagahapon, no? Bombo Arlene, ti, pakabalo magkita, magkonsiderar, no? Ti subong ari, di sila, para mag-claim sang ila sining premyo, Bombo Arlene. So, unahon. Kamusta sang mga eksperyensya binila sa Bagyo? Amugin, kamusta nato, no? Kung kamusta ang ila sining eksperyensya sa Bagyo nga Odette Bombo Arlene. So kagahapon pa lang niya wala gituntat sang ulan, sang gabi didto nagin nagyas-yas no ang mabaskog nga hangin kag ulan Bombo Arlene. So unahon ko si Nanay Janet Gonzales. Janet Gonzales nga taga Lugway, Silay
City, Bombo Erlin. So, Nanay Janet, palapit na diri kag kuhaon mo na ang imo sini nga premyo. So, Nay, mayong aga, kamusta? Mayo man. So, Nay, ati kay nagdaog ikaw, no? Nagaano ikaw sang nagdaog ikaw? Nagapanghimo sa likod. Nagapanghimo sa likod, walay kati ginako namon nga ang baba si magsaka ang tubig. So, mga oras, sige na walawagan? Mga 10 o'clock. Mga 10 o'clock kagapon. Dito na kagapon, Bombo Erlin, no? Nagayas-yas na ba ako, ulan-ulan na, tisla ni Nanay, nagpreparar, no? Te, kamusta ang eksperyensya nyo sa bagyo nga Grabe ang experience namon subong kay ang amon nga balay. Nagkuan ang dingding nakuha. Ano inyo dingding kahoy or Plywood. plywood? Oo, tapos ang atop nagatukyab-tukyab. Kagang amon nga banyo, wala na sampertahan, wala naman atop. Naglupad na. Ginagmay Aralanda sa natumbala so. Piyak balay na. So, mga pasado, alas 12, kagabi, no? Di, nag-ano lang kamo sa inyo, sininga pa. Wala, nagakuan lang tapos kami sa bana, kung kapangita kami sa ngamin niya tulugan, kaya ang ulan nagsulod na sa blay tapos nagatulo na sa konti kapangita kami kundi kami nga makaplastar kay ligdaan namon. Pila ka mo sa inyo balay? Duwa lang kami kay ang duwa ko kabata kang nanay ko ra sa piyak balay ga pangarkila lang. Di may man kay wala naglupad ang atop. Wala lang nagatokyab-tokyab lang. So, Bombo Erlin, ti kadelikado gin, no? Sa inyo sininga gin na Kaya kami sa experience. Lugway sa Mahigad Suba. Higad suba. Oo. Suba gid. Oo. May pika-pika man. May pika-pika na subong. At least may Lugway, pika-pika. ano gani Bombo Carl? Lugway, ano ganin ay? Lugway Adela. Adela. Lugway, Adela, Silay City, Bombo Erlin. Barangay Adela na da? Barangay Lantad. Barangay Lantad. So, Bombo Erlin, nari na... Lugway, Adela, Barangay Lantad. Yes, Bombo Erlin, nari na ini sila sa nabukid nga bahin sang sila. Ay, sa highway. Sa may taytay. Naggalihari lang sila sa may taytay. Gali, Bombo Erlin, Tiko no, damo lang ulan, nagasaka na day, no, ang tubig. Kung magdamo lang ulan, nagasaka ang tubig. Kung gasugata ang taog kag ang ulan na sa bukid nagataas ang tubig. Sa subong wala siya sa taas gid kay ang ulan dutay lang. Hangin ang laban. Okay, so hangin ang laban nga Bombo Erlin, no, ang nagigo sa Maria sang Silay City, Bombo Erlin, ti mayo man kay ti way naapektuhan makamustuod pero wala kamo yan na samaran. Wala. Salamat. Salamat. So, Bombo Erlin, namo to, no? Ang eksperyensya ni Nanay Janet, no, sa Bagyo Odette kagabi. Ako na kagahapon, Bombo Erlin. So, Bombo Erlin. Why sila yan nag-evacuate, no? So, Nay, wala kami yan nag-evacuate. Wala. Ara lang kami sulod balay. Aha. Okay lang ako, at least, no? Bali, Bombo medyo delikado dara ang paggasaka sang tubig. Yes, amo gani. Bisan na, pero ginabalan ka mo nga ma-evacuate ka man. Wala. Prepare lang kami kung magtaas ang tubig. Malakat ka mo. Oo. Okay, so wala man sila advice nga ma-evacuate Bombo Erlin. Pero kay tungod nga nakapika-pika na ang suba, kag hangin kalabanan ng kagahapon Bombo Erlin, ti wala sila na advicean sang mag-evacuate pero preparado. So, Bombo Erlin, igatag ko na ang 500 pesos, no? Bisan ate may pamakal ka na ni, ng bisan kawayan. Bisan na plywood o kung kawayan, Bombo Erlin, no? Tiyari, igatag ko na kay Nanay Janet ang 500 pesos, kagang iya sininga 650 pesos worth of gift pack. So, Nay, unang hatag! 100. Kadua! 200. Ikatatlo! 300. Ikaapat! 400. Ikalima! 500. Abot na ni, kundi na ni pagkagamitan. Din pagkagamitan, Nay? Ako na nung mabutan niya sinigaron. Sa sulod balay. Kapasalamat yan. Salamat ko sa Bombo Radio kag sa mga sponsor kag amon sa aton nga mahal nga Ginoo nga gingrasya niya ko sining adlaw. Bisan to nga nagbagyo. Oo. Salamat. Kitsari, Nay. Ati pagabot karon may pala niya gahon na. Oo. May totoo na piho na. So, hari na, imo sininga 650 pesos worth of gift pack. So, Nay, basta radyo. Bombo. Basta Bombo Radio number 1. Number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Kabalo gali. So, Bombo Erlin, naman to, no? Si Nanay Janet. Ate, nakabato na ini siya sa iya sinis 500 pesos worth, pesos, no? Kagang 650 pesos worth of gift pack. So, Nay, thank you so thank much. you very much. Salamat, Gid. So, Bombo Erlin, igalawagon ko na ang masunod nga winner, si Bienvenido Alvarado Sr., taga Zone 1, Morsha, Negros Occidental. Doon ka namin sa ato, sila nga mga
winner sa Subong Bomborlin. Tihibaloon ni naton kung ano naman niya ang na-experiensya ni Tatay Bienvenido. So tayo mayong agad, di kita, tubang kita dito na para makita yung gwapo, matsura. So tayo, kamusta? Mayong aga? Okay lang Kamusta naman niya ang inyong ining experience sa Bagyong Odette? Ang Bagyo Odette, anong kamusta to? Anong sitwasyon dito sa inyo? hindi ko masyado kabati. Ay, hindi masyado sita. Kamusta tayo ang sitwasyon sa inyo to dito sa Morsha sa paglabay sang bagyo? Ate, damo kahoy tumbay. Amo na apat ka atop sang sina Naglupad? Oo. Nagkagdospiak balay? Ada lang ko pa sa May nakaway nagkagdospiak balay. Yung pangalanan mo man atop matay? Ang Yung pangalanan mo man imo atop? Oo. Okay, so Bomborlin na muna na naglupad ang atop yan ni tatay. Pero safe ka mo tanan? Wala man sang may nasamaran? Ay, kahoy lang kag mga atop tong na-damage sa amon to sa kay ari kami sa Sunwan gindemolis kami sa ilo kami sa sa may Blumentritt sa Smile. Pagkatapos dito kami na start dito naglinupad ang mga atop kag ang mga kahoy kag tumba wala man sang na-damage nga iban pa. Wala gina balay. Pray nyo ya apat lagid ka atop. Oo. Sa mga sa pila ka mo nga star sa isa ka balay? Ang lima? Hindi, dua lang kami ni sa ngakon sa Wahon dason ara lang ngakon nga umaga nga nagaling sa Manila. Kag ang apat saka Ano mo galisin nyo? Oo, dam. At least safe ka mo tanan. Mga kon kami mga walo ka mo kabilog. So mayo at least wala yung may nasamaran, wala yung may na sa inyo. So safe gid ka mo, okay good. So tayo nagano ikaw sang nalawagan ang imo sining nga pangalan? Wala ko gani masyado kabate kay radyo ko yung ginapamatian pirme. So te mag-on gani ko ga bagrong. Ginawa ko na inay kay nga naan pagkaaga na bahate ko na dahil sang programa ni Bomborlin. Hasta na sa 3 ka drama. Pagkatapos dasnan ni Daniel, Bombo Daniel, dason si Bombo Jazz, pakadtor ma sa gabi sa kay Bombo Pons. Ulado, Bomborlin. Mo ginang listener. Ang radyo ko gubaon, na nahigtan na likod na. Makabakal ta na dasuntay. Magdaog kaliwat, makabakal ka na no? Pagkatapos, lubagon hinay ko kasi pagka-on na, mabagrong na todo. Teka pen ba kung Domingo, kay nanamihan ko isang programa ni Bombo Daniel ng Bombo Harana kag iban pa. Namin ako na gulpi lang mabagrong kung kasi ko. Uko namin ng radyo ni Lampos. Hindi man? Lampos na natabin para hindi kalaw. Ano mo gete? Pero at least tay, tungod sa radyo mga gubaon, makabakal ka na liwat nga radyo. Alam ko dibla radyo nga Ti dason dason pa natay no, baka may halantaw naton dason no, kay sa subong lain nga aton sining pa-premyo diri no. So tay, promo naman kita na next Yes. nga may radyo na naman. kabay pa no, Bomborlin nga basi dason no nga pa-promo. Basi kung radyo naman naton sini nga pa-premyo no. So lantawon ni na naton tay, bantayan ni na naton, okay? Okay. So Bomborlin, igatag ko na kay tatay ang 500 pesos no. Naragin. Ano liwatay? Basta Bombo okay na iya. Daragin na lalansang manang akon nga dayal sa Bombo na sa patay da man sa maon. Galing ang diferensya kada nya bagrong. Pila na edad ni tatay? Pila na edad na ton tay? 72. 72. So, grabe, baskog pas tatay, baskog patuhod. Alin sa una, gali, Bombo listener agad. Amo gid. So, Bombo listener ka gid halin sa una tay. Ang Listener ka gid halin sa una. Kapamati ka gid Bombo. o sang una nakadaog ko pero na daw 2011 pa to second draw to sang Saan? sang Ano nga pa-premyo? nalipat lang ko pero to Nagdaog ka de. o 3 mil. Wow. Sa kwanto ya ng draw lang simana. Okay. So, Bomborlin, parehas man subong si Mana, nagdaog ka man Japon, no? Gani man. So, iatag ko nang imo 500. Ang taon-taon din mo ni gamiton, So, naatay, unang atag! 100. Ikaduwa! 200. Ikatatlo! 300. Ikapat! 400. Kalima! 500. Okay, 500 pesos. Din mo pagkagamiton, tay. Thank you, ganda. Din mo pagkagamiton ng 500.
Ano kaklon mo? Vitamin kag bulong ko sa arthritis. Nakunta na yung vitamins ka, gabulong nga Bombo Arlene, no? At bulong ni tatay sa arthritis. Tari, yung imo sini nga 650 pesos worth of gift pack. Ano mambal mo, tay? Madamo kay salamat unas tanan paghulog ko sa akon entre na pangamuyo kay bisan paano kabay pangamalawagan. Di pro ko gapo kabate kay pag-on do pamatik ko na permiya basta magnami ng hunay nga radyo. Di kay pag-on ko bumagrong pinatay. Ti on mo naman liwat, ti panigurado ngalan mo naman na siguro sa dason. Pamuyo lang kita, tay. Umabot ang akon nga junior halis mursa kubra. Nya pa nalawag ngalan mo to sa bombo ko nano oras. Lingnya guro pasado las 5 isip ko sa anong oras. Ate hindi na ni malawagan sang dason kay daw alas 10 hasta. Bayo so lado gid tatay Bombo Arlene kung ano oras siya o kung na naibaloan ni kung ano oras siya nalawagan na Bombo Arlene. So tay pagpasalamat. Una na naman para salamat ko sa Diyos pagkatapos sa bombo. Sa tanang staff daw perte ka damong kilala ko pero wala ko kilala si Tsura. Okay lang gid na at least kilala mo tay no? Alam lang na. Ako kilala mo ko? Wala gani. Wala ako nakilala Bombo Arlene. Okay lang gid na sa mga tingog. Yes, so kilala mo ko sa tingog. Wala mo kilala kung ngalan lang pero sa personal wala. Di mo pakilala kita ni karong kay tatay. So ari na tayo ang imo sini nga 650 pesos worth of gift pack. Tay congratulations kag salamat gid. Salamat Basta bombo number 1 nga sigurado. Basta radyo. Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radyo. Number 1 ang Bombo Radyo. Tatay Benvenido. Thank you so much Tatay Benvenido no. Tay halong sa pag pauli kag kabay pa nga matapos na ining bagyo. Salamat gid tay. Merry Christmas. Thank you gid. So Bombo Arlene naman to no si Tatay Benvenido. Bombo Arlene. So ang isa, Marina, last Bombo Arlene, si Ma'am Ethel Wine Manansala sang La Carlota City, Negros Occidental. Wow ba, Bombo Arlene, malayo-layo si nanay. So nay, mayong aga, kamusta? Good morning, ma'am. Kumusta sa inyo tanan? Opo. So kamusta ang imo sining eksperyensya sa bagyo, nay? Grabe, ma'am, ang experience naman sa UP Lagranha. Ang kusog sa bagyo, mga anang signal number 4. Ang amon nga atop sa kanding kag manok namon, nakakasgid ang babaw, kakasgid ng lupad ang atop. Asa amon naman dito sa kwarto, nakakas naman ang atop. Ay lang kay wala kami maigo. Ang amon mga kahoy, paho sa usaran, nabali, nagtupa gid sa amon nga balay sa atop. Ay lang kay wala gid kami matamaan. Pila ka mag-star nay? Ano kami 5 ang akon bana kag akong anak, mga apo nan. Sa palibot ko mga anak ko man ma'am, kadamo gid sa amon palibot kag ang mga sin Manila tagalinupad man. Ko sige lang sulod lang, hindi lang magwa ang mga muyo gid tudo sa mahal nga Dios nga proteksyonan natatanan. Oo, salamat gid sa mahal nga Dios ma'am kay wala man tang na-damage sa amon. Amo lang na mga atop, naglalupad. Oo, mga kahoy. Grabe, pangamuyo namon ma'am kay ang hangin kusugi katama. So sa subong ang mga kahoy nagkalatumba, wala pa na pang utod-utod, wala pa na pang kuha dito sa inyo. At huwag naman na sa mga bata kay sabi mo ma'am, pag ano naman sa motor, tricycle, siling sambahan ako, aliho, manansala nga. Sige na ning lakat na ta kay ang oras. Hindi kami kaagi ma'am kay ang mga kahoy aras sa dalan. Abi mo, oo, ginsakwat sa doko ka bata ang motor pakadto sa UP. Layo, UP pakadto sa may ubos kay madulhog na sa may proper nga kuan ng highway. Dito na kami nagsakay ang bana ko. Grabe bala ma'am ang kabugat. Kami mga kahoy gaharang sa dalan. Ang kahoy? Oo, sakwat nila nga duha layo pa pila ang kilometers. Di kaluoy sa mga Diyos daog Manila. Dito na kami sa UP nagsakay nga duha. Commute na kamo, lakalota na na. Opo. So, grabe, magaling inyo sining experience no? Alas 12 sang gabi, alas 12 kagainas ang kagahon, mo gito nagyas-yas ang madamol nga ulan kag hangin. Alas 2, gid ma'am, grabe. Ang daw makakas ang atop sa balay. Diyos ko, dali, mga muyo na ta kay Diyos ko, grabe na ning hangin. Di amo to nga muyo kami. Ko salamat sa mga Diyos kay ang hangin daw, ano lang gid sa babaw. Amo nga kulba, gid ko At least safe ta nanay. Nagapanihol man ang hangin didto? Nagapanihol man ay ang hangin didto kagabi?
Oo ma'am, grabe ang mga sanghangin, dason ang atop, gatukyap-tukyap gid. Kulba namin ko lapang, basi malupad ning atop. Importante yan na iaara ka mo sa inyo sinisulod balay kag wala ka mo na ano. Salamat kit sa mga Diyos kay wala sang nadamage sa mga bata, kag sa amon okay man, sa bulig sa mahal nga Diyos. So at least sa Bomborli, no? Ari diri subong sila ni nanay, safe ini sila. Even though nga may aras ang mga kahoy nga nagkalatumba dito sa ila, mga atop nga nilupad, sige hapon, ari di si nanay, no? Para mag-claim sa iya sining papremyo, Bomborli. Tinay, nag-ano ikaw sa nalawagan ikaw kagahapon? Madamol na to ang ulan, no? Damol ang ulan, ma'am. Dason, brand out kami. Lawagan namon pangalan, ang pangalan ko mga 1:45 sa hapon. Tiyan mo to, nang ang migo sa akon nga bana nanawag, nag-text nga, Choy, may nalawagan imo pangalan, nagdaog ka. Siling ko, hiling niya ning wala man ko wala ko entry to. Nga manansala man to anay i-correct anay kung sino gid kay italuin manansala lang ang entry na amo lang na dason nagtawag siya liwat. Confirm pag inibraliyo kay Bumbo Daniel nga akon ngalan. Tida pihogid. Pihogid niya, katuan nyo di. Nga Bumbo Daniel, gabi naman dasun kusog hangin pa. Nag-ayo kami nga kung pwede buwas sa aga. Amo ginayan ay tiki wala taman ginapangayo Bomborli, no? Ang matabo, at least ari ka diri subong para i-claim ang imo sini nga dinagan. So nay, ati ari na para makakadlawan So si damo kali nanay. mga kahoy, sa may higad sa may dalan. Madamo gid ang mga kahoy. Mga pustito kamusta? Ang mga pusti ma'am sa nung tumba man, ang agyan naman La Carlota, pakadto San Enrique. Damo mga pusti nagkalatumba. Amuni ang rason kung nga pag nga nag-burn out. Oo, burn out. So, Bomborlin, paka yung humunta man si nanay, Bomborlin, no? Ari na sa akong mga kamot, ay sini nga 500 pesos. So, na, yun na nga hatag! 100. 200. Ikatatlo. 300. Dapat. 400. Kalima. 500. Okay, na din paggagamitan ng 500 pesos. Agamiton sa sulod sa panimalay, una sa tanan, pasalamat sa mahal nga Diyos nga ginbuligan ko nga nagdaog ako. Ini gamiton ko man, mabakal ko entry liwat para idugang ko naman sa akon para sa grand draw. Ready na si Nanay Bomborli, no? Para sa grand draw, Bomborli. So, Nay, ano yan inyo? Sinigaling ang palangitanan? Subong mamula, gid kami palang tanan kay nang akon ba nang retired na siya senior. Dason ako wala man ma'am. Amo lang mga kabataan lang mga bata lang ga bulig-bulig sa amon. Doon na kami gamiton man adlaw-adlaw. Dako man nga bulig. Ini dako man nga bulig sa amon. Labaw sa tanong pasalamat gid ko sa mga Dios sa mga bulig kag sa Bumbo Radio, sa mga staffs, sa tanan nga staff sa Bumbo Radio, madamong gid nga salamat sa inyo. Nay, Basta Radyo? Basta Radyo Bumbo, number 1. Number 1. Number 1 ang Bumbo Radyo. Kinanay ka malugid na Bomborli, no? Sorry, imo sini nga 650 pesos worth of gift pack. So, Nay, congratulations. Salamat kid sa pag-intra diri sa amon sini nga pa-premyo. So, Bomborli, namo to, no? Ang aton sini nga mga tatlo ka mga tagdaog sa kagahapon kag subong adlaw Bombo Arlene. So, Bombo Arlene, gikan diri sa Studio B, ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Madamo nga salamat kay Bumbo Carla May Defensor. Kaga sa tatlo nato ng mga winners diri sa Maya Daily Draw sa nga 1-2 panalo. Part 20 promo ng Bumbo Radio 1 Star FM. 39 minutos sa nakaligada sa taknang alas 9 sa aga. Pagbalikan naton ang pagpanglugayawan tara sa ibang nga bahin sa nga kalibutan para nga i-check ang ilang mga tradisyon sa ilang mga paagi sa pag-celebrar sa nga adlaw sa nga Pasko. Sa pagbalik sa nga Bombohanay Big Time. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz.
taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka istasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga istasyon kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati kay nakalansang lang sa isa ka istasyon. Di alin to sa DYHB nga ginatag sa akon tigin pabayluhan ko na lang di kay na nagpromo nga amo na para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong. Tapos, siyempre bakal bugas ang sobra. Ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya. Ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, bumbo. Number 1. Number 1 ang bumbo radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod,
para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang maging safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mga nanalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, Basta Radio, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy
para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglan. Philippine Standard Time, 49 minutos na nakaligad sa takna ang alas 9 saga. Pabalik ka diri sa pagpangalagad isang bombohanay big time. May mga nagapasa diri sa ato na sang litrato nga tama nakataas sang pagbaha adra sa may syudad sang Kabangkalan. Amaning rason na guro pila man ka times ang nag-try kita, nag-attempt kita nga magpanawag dira sa mga officials sang syudad sang Kabangkalan pero tiwala gid sang signal. Bata may pila ka mga nagpadala sang litrato ang kataas gid sang tubig baha adra sa may syudad sang Kabangkalan. I-check ka naton na karon dugay-dugay sa may Bombo Patrol kaya padulong man kita dira sa may Southern Negros para nga ma-check ata ang pinakauling nga sitwasyon dira sa may sur nga bahin sa aton ng probinsya. Masikon ang ilog or ang Kabangkalan na biti we have this ilog Hilabangan River bala nga man isa sa mga nag-aapekto gid dira sa may syudad sang Kabangkalan. Ikon hindi man niya kusog ang pag-ulan o kung double ang pag-ulan diri sa aton sa may Bacolod hindi man nga parte sang probinsya sa mga naibabaw to kagadra gid bala dira ang gibuangan sa may ilog Hilabangan River. Amaning mga nagapekto sa ning pagbaha dira sa may syudad sang Kabangkalan. But bisita kita danay sa mga parte sang kalibutan para sa aton nga Christmas around the world. Kadamo sa mga Pilipino nga to dito sa may Hong Kong. Sa may Hong Kong, approximately ni Magnubo sa 130,000 ka mga pumuluyo ang ara sa may special administrative region sang China. China man gyapon sila na Bombo Jazz ang Hong Kong. So isa sa mga destinasyon sa mga kotoran naton nga mga nagatrabaho sa lawas sang pungsod labi na para sa mga helper sa may balay is ang Hong Kong. But kamusahon ta ang ilang preparasyon or ang ilang tradisyon, ano ang mga nakaugalian nila, ano mga naanaran na nila, mayara man bala sang mga aktibidad o kon mga paagin sa pag-celebrar sa kadlaw sang Pasko nga anggid man diri sa aton sa Pilipinas. Yari ang aton nga paglagaw sa Hong Kong sa aton nga Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Shengdan Kuailei! Shengdan Kuailei! Amo ini ang maghambal sang Merry Christmas sa lingwahe nga Chinese nga amo naman ang isa sa duha ka mga official languages sang Hong Kong. Sa piyak nga 11.8% lamang ang nagasaulog sang Pasko sa Hong Kong kag mayorya sa populasyon diri ang may Chinese folk religions uko nagasunod sa mga Chinese traditional religions. May Pasko man sa gihapon sa isa sa duha ka mga special administrative regions sang People's Republic of China upod sa Macau nga may prinsipyo nga one country, two systems. Hong Kong is one of the most developed cities in the world with the most expensive housing. Apang amo man ini ang isa sa may pinakamadamo nga mga pumuluyo sa bugos sa kalibutan nga ang populasyon nagadangat na karon sa 7.5 million kag ginapamunuan sa ila chief executive nga babayi nga si Carrie Lam kag council president nga si Andrew Leong. Sa madumduman nga ang Hong Kong naging colony ini sadto sang British Empire 1997 sang ang ini nga teritoryo ang ginbalik sa China.
Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga syudad ang may largest number sa mga skyscraper sa bugos nga kalibutan. Sa Hong Kong, ang mga Chinese Christians dito nagasaulog sang Paskwa pinaagi sa pagtambong sa mga church services gamit ang ilang nga lingwahe nga Chinese. Apang ang Anglican Cathedral diri may pila ka mga services nga nagausar sang English bangod madamo dari ang nagapuyo nga mga Europeans. Sa mga Kristiyano nga Hong Konger kag Hong Kongese, bisan minority lamang ini sila, apang ingrande ang ilang nga paghiwat sang Paskwa. Hong Kong has one of the world's most festive Christmases and have celebrated Christmas perhaps the most grandly in all of East Asia. Saliwat gikan sa Hong Kong, ang Special Administrative Region sa People's Republic of China, Shengdan Kuai-lei! Shengdan Kuai-lei! Merry Christmas! Okay, sige. Mayon ni kaya sa panyang kalinya para maka-share man sa aton sa ilang mga tradisyon sa adlaw sa Paskwa. Kung ang gid man na diri sa aton no kun dako gid ang kinalain. Direkta sa Maya Hong Kong si Bombo correspondent Jeje Padilla Vergara. Live kita ma'am sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Hello, mayong aga, Bombo Erlin. Kagpatanan nga tagpalamati sang aton nga programa ang Bombohanay Big Time sa aga. Chosan! Advance Merry Christmas, ma'am. Kamusta ang panahon na subong nga dra? Advance Merry Christmas, Bombo Erlin. Ang sa subong matugnaw ang panahon dire sa Hong Kong mainit. Okay, mga pila ang temperature? Sa Domingo, Bombo Arlen, madrap kita sa 14, subong mga 17 kita nga temperature, subong mainit. Aha, okay. Pareho lang kita time, ma'am, no? Oh, yes, Bombo Arlen, alas 9 pasado doon. Madog alas 10 naman na dera. Tikwan mga amon ni, medyo nagkakulo countdown na kita dere na nagasugod naman na sang simbang gabi. So, amo man ang isa sa mga ginangkalangkagan ninyo, ma'am? Ang adlaw sang Paskwa para mandiri sa aton sa Pilipinas. Yes, Bombo Arlene, kung sa bagay nahidlaw naman kami sa ginatawag nga simbang gabi, pero diri sa Hong Kong hindi gid kita pwede nga makagwa kagi makasimbang gabi. Maluwas lang gid sa adlaw sang 24 night sa gabi makasimba kita, Bombo Arlene. Okay. So, damo galing ka mo, ma'am, no? Nga mga Pilipino man adra sa Hong Kong. Yes, Bombo Arlene, baw sa kadamo-damo sa amon dire, baw hindi maisip kapin padira sa may Central Park sa Ubos. Damo gid kita nga mga kapwa OFW dira nga naga-standby. Dason may especially mga kung Sabado kag Domingo. Oo. May mga grupo-grupo pa, ma'am, no? Mga OFWs. Yes, Bombo Arlene, kami may grupo man kami, pero ang amon nga grupo subong tungod sang pandemic, wala na kami naga-standby sa Central kay Bao. Diyos ko, 4 lang gid, Bombo Arlene, ang allowed nga magi-standby sa Central. Tapos kung makita sang pulis nga damo kamo, ginatagaan kami, Bombo Arlene, sang meter stick nga tapi, kay ginatakos nila ang amon nga distansya, kay may social distancing pa kami dire. Tiga pamulya na lang kami, Bombo Arlene, sa bukid para nga wala to ya distancing. Oo. So, hiking do lang kami. Damo man mga bukid-bukid dira, ma'am? Yes, Bombo Arlen, sa dire sa Hong Kong, sa may Hong Kong Island, haros nalibot do namon ang pag-hiking dire. Ang next target namon sa mga new territories naman para nga makita man ang kinalain man nga mga view Oo. Parang kuha naman kahit dapat nga makauluan wine na kita bala. So, banisa sa mga paagi ninyo dira. Ay kung day off ninyo, ma'am, Domingo gid niya, no? Nga tililingob. Sabado kag Domingo, Bombo Arlen, depende sa amo kung ano na ikaw tagaan sa mga day off time. Pero one day lang na, ma'am? Doon gid kadlaw? Yes, Bombo Arlen. Ang iba ginatagaan 24 hours, ang iba naga-stay out man sila. Oo. Okay. So, subong medyo propose po na anay sa mga pagtilipon.
Pero anong mga tradisyon dira iya ma'am kun Paskwa? Para man diri sa aton. Laing Bumbo Arlene gid hay direya sa akon nga previous nga amo, wala kami tuya Christmas decor sa balay kay pure sila nga Chinese, pero ang laisi ko na Christmas hindi madula. Tapos gina-allowed ako nila nga simba 24 nights ang gabi, tapos mauli ako na mga alauna inidya sa balay namon. Kagi madamo nga mga Christmas decor ang makita mo dire sa sagwa sa Hong Kong Bumbo Arlene. Aha. Pero may Noche Buena man kamo. Wala kami Bumbo Arlene no sige na luwas lang gid kon mag day off kami, amo kami nga naga-salo-salo sa mga aton nga kapwa OFW. Pero kung 25 ma'am, wala man kaon-kaon. Waay sa balay sang amo namon, waay daw normal lang nga Christmas dili sa ila. Ano nang religion nila gani ma'am? Buddha Bumbo Arlene. Buddhism ang ilayang religion. Buddhism. Pero why man sila ga-greet no? Gagreet man sila nga sa ila nga lingwahe Bumbo Arlene. Aha. So gabalos lang kamo. Gabalos lang kami sa English words man nga Merry Christmas, man tikon kabalo ka magi Cantonese, singtan si okay man Bumbo Arlene naga-reply man sila sa imo sang Merry Christmas. Diri sa aton niya sa Pilipinas, ti isa gid sa mga palatandaan kag makita gid naton kun adlaw sang Pasko o manog December basta magsulod da ganing Burr months so ti mga naganigpat-tigpat mga Christmas lights and mga Christmas decorations. Dira ya ma'am, may mga amo man sini. May ara man nga mga balay Bumbo Arlene nga may nakabit-kabit man sila nga mga Christmas decor, pero sa akon subong nga bag-o nga amo wala kami sa nga Christmas decor dire, pero sa sagwa sa mga karsada may ara sila nga ginabutan nga dako nga mga Christmas light kag Christmas tree na amo lang na Bumbo Arlene. Aha. Pero may mga nagatukar ba ma'am, mga Christmas songs? Wala Bumbo Arlene. Wala. Pero kung New Year, wala man gina-celebrate? Ano man? Kung New Year Bumbo Arlene may kwan man sila, may fireworks sila sa may Chinchachoy, ti amo lang gid lain na Bumbo Arlene. Tapos sa may Yonlong may ara man sila nga Christmas decor dila nga dako man, tapos dira lang ang may area sila Bumbo Arlene nga kung saan pwede sila makapalupad sang ilang fireworks. Okay. Pero kung waning COVID pandemic, ma'am, nag-telepon-tipon man ka mo da kung 24 sang gabi or 25 na ginagi? Yes, Bumbo Arlene, 24 at gabi nagagawa kami kag magsimba, tapos pagkaaga ng Christmas, nag-celebrate kami sang Christmas party. Like sang duha na katuig Bumbo Arlene ang nagligad, last namon nga celebrate sang Christmas together with our Bombo News correspondent si Tita Merly Terney Bunda. Dito kami nagselebrar sa balay sang iya nga employer, open kami dito, pero sa pagtaliwan ni Bombo Merly waay na kami iti balay nga pwede nga matipon-tiponan sa park do lang kami Bombo Arlene. And by the way Bombo Arlene, ikuan ko lang gali, thank you gid sa privilege nga pag-interview mo kanakon. Hay subong adlaw ang handurawo naton ang birthday ni Tita Merly Terney Bunda, ika-55 niya na nga anyos. Oo, amo gani man na kibot man kita to sa Golpiada ang pagtaliwan ni Bombo Merly. Yes, so amo ni ma'am no, pero ibang mga employers waya nag-allow no nga may bisita ka magsulod. Waay Bombo Arlene, bawal gid. Bawal gid ya. Before bisan may COVID, bisan wala COVID. Bawal Bombo Arlene. Pero sa sagwa lang open kami Bombo Arlene, like sa mga park, pwede kami makaselebrate ng Christmas. Pero subo nga COVID, distancing lang kami. Oo. Wala ba niya siling ma'am nga may rabi ka mo pag telepon, dason gatagay man mga gifts abi, especially kung do close friends na gidabi ka mo? Yes, Bombo Arlene. Pareho ka naton nga mga Pilipino, mga Ilonggo, hindi gid na malikawan nga baski sa baratohon lang nga mga bagay, nagaputos gid kami Bombo Arlene, kag itao sa amon nga mga abyan. Oo. Pero di subong nga na wala na mga Christmas party. Grabe no, 4 lang gali, maximum makaululupod. 4 lang gid Bombo Arlene, kag hindi ka makasulod sa isa ka lugar kung wala ka sang safe Live Hong Kong Bombo Arlene, may QR code sila.
Okay. Before ka mag-enter, gatap ka Bombo Arlen sa cellphone mo ara na ma-detect, tapos kung magwa ka na sa area, halimbawa restaurant or sa CR, i-leave out mo na Bombo Arlen. Oo. Okay. So, pero magtamayawanay kamo daya, ma'am. Merry Christmas lang gidya. Kamo biga mga Yes, Pinoy. so, sa aton nga lingwahe Bombo Arlen, Merry Christmas lang. Pila ka na katuig dira, ma'am Jeje? Sa diri sa dugay naman ako nga isa ka OFW Bombo Arlen, since nga ara pa ako sa Middle East ang una, nagsaylo ako diri sa Hong Kong. Sa Hong Kong diri mga anom na ako ka tuig Bombo Arlen. So, pila na katuig, ma'am, ay kakapuli de? Sang 20, tatlo pa lang katuig Bombo Arlen, umpisa sang pag-started sang COVID, tatlo na katuig na wala pa ako makapauli dira sa aton sa Iloilo. Kabay pa nga matapos na to dining COVID. Subong ginabantayan na bonda diri ang ining bagyo na naman. May mga himata ka man, ma'am, no? Diri sa may Bacolod. Yes, Bombo Arlen. Actually, kagabi, alas 2 ako sang kagahon nagturog kay nagasorbe man ako sang akon nga mga pamilya dira sa Iloilo. Especially sang akon nga kabataan. Kag ang akon nga bana dira sa Iloilo. Sa Bacolod, isa lang siya, Bombo Arlen. Masubo ang akon nga payag-payag. Mayo na lang kay wala matumbahan sang paho. Nagilikaw ang paho, Bombo Arlen. Pero ang manoko, Bombo Arlen, nagkalalupad kagabi, Diyos ko, di na to ihan ang manoko. Basta na ihaw na to. Native, ma'am? Nga manok? Native? Okay, Bisaya? Sige, nauto na kita. Kay Ma'am Jeje Vergara from Hong Kong. Tiway gina dito man sa mga selebrasyon. Awan ang isa sa mga ginakapong awan sa mga kautoran nato ng mga nagatrabaho sa luwas ng pungsod. Pero tingwa na gid nila nga maka-uluantos lang sining mga kasubo para nga makapadala sa ila sining mga pamilya diri sa may pungsod Pilipinas. Sige, thank you gina sa kaya Ma'am Jeje Padilla Vergara. Para lang kita time and advance sa Merry Christmas sa dara sa inyo sa may Hong Kong. Thank you man sa ning oportunidad nga maka-share diri sa inyo nga mga tradisyon na dara sa may Hong Kong. 7 minutos. Okay, si ma'am. Di ko gani pa standby kaya Bombo Lian. Maskin sa phone ng kita Bombo Anthony. Kay may pila ka mga superteng lapdagon nga baha sa mga dira sa may syudad sang Kabangkalan. Ma'am Jeje. Yes, Bombo Arlen, naupod kita. Nauto na kita. Pero ma'am, for sure, sagad kagid mag-tambyaw. Kasi may tamyawan na kadre, before sang ato na pagpanambyaw in, anong inyo gani language dira, ma'am? Ano ganito? Cantonese. Cantonese, Bombo Arlen. For sure, may tamyawan kagid diri sa may Panay or Western Visayas. Ginatamyaw ko lang gali in advance Merry Christmas ang akon nga pamilya dira sa Iloilo, ang Casa Padilla family, kag sa dira sa Bacolod ang akon nga bana si Tata Vergara, kag sa Barangay Singkang Airport ang akon mga sister-in-law. Merry Christmas in advance. Kag sa tanan nga mga OFW gali Bombo Arlen, gusto gid ninda nga magpatamyaw, especially sa best friend ni Tita Marley Terni Bonda, si Talore Picasi, si Joby Jacuna, si Sita Annabel Nohas nga taga Valladolid, kag si Mami Jonalyn Piña Florida Dagoro, kag si Joan Position, and sa Italia ang aton nga Bombonios correspondent si Beth Orbino, kag sa mga Sardania family dira sa Talinog. Keep safe lang kita, kag maayong aga, kag Merry Christmas sa aton tanan. Ege. Advance sa Merry Christmas sa Ma'am Jeje, and I hope nga ti makapauli ka man na diri. For sure kahidlawan ninyo sa pamilya ninyo kay pila nakatuig may ka man nakapuli. Stay safe gid dira Ma'am Jeje. Thank you so much. Mayong aga, ma'am. Thank you man Bombo Arlen, isa ini ka pribilehiyo sa akon nga makaupod ko ikaw nga ma-interview mo ang akon nga idol Bombo Arlen Bayunita. Ini ang inyo Bombo News correspondent Gigi Christy Casa Padilla Vergara naga-report Basta Radio Bombo. Sige, mga salamat kaya Mama Jeje Padilla Vergara. Direkta dito sa may Hong Kong. Sa ato na sa nga paghahibalo sa ilang mga tradisyon kadungan na sang adlaw sang Paskwa. There is a Christmas around the world.
Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Sige, iban na siniyang mga lugar pag-bisitahan naman na naton sa iba na tanga mga public affairs sa programa diri sa Bombo Radio Philippines. 10 minutos sa nakaligada sa takna ang alas sa 10 sa aga. I-check naton na briefly lang gid ang ining information na grabing pagkabaha adra sa maya syudad sang Kabangkalan. Medyo nakibota kita katid man mo nakadouble bilang pag-ulan nga dala sa ning bagyo. Kakusog lang sang hangin but sa mga naibabawa dito nga portion at isubong nga dra naga us-us na sa maya syudad sang Kabangkalan. Ano ni katuod, Bombo Liani Zilminardo, kamen. Yes, Bombo early, no? So, nakakuha kita sa information diri sa mga pipila ka Facebook friends naton. Kaga, isa sa ni Bombo Erlin is classmate kung ganda sa maya barangay Kabangkalan, sa city of Kabangkalan, Bombo Erlin. So, sa diin, nadumduman ko ini ang evacuation center is Rams ini siya, Bombo Erlin, no? Ang ngalan sa evacuation center ni isa ini siya ka-iskilaka na Bombo Erlin. Pero hindi ko na clarify gid kung east ini or west kay duwa na da ka klase sang Erams Bombo Erlin. Sa subong dira sa maya sagwa sang Erams Bombo Erlin tuman gid ini ka dalom ang baha, no? Kay kung natan-awon ta na dira sa may mga problema man ang mga drainages kag ang sa parte sinisa nga taytay sa lubangi Bombo Erlin nag-awas ang tubig. So medyo madalom-dalom subong. Basta talubangi nakalapaw ka na sa may city proper kung nakadto ka sa ilog, Bombolyan? Yes, Bombo Erlin, ini ang taytay talubangi, no? Maagyan tani kung kapakadto kita sa ilog, Bombo Erlin, sa Banuasang ilog. So nagalapaw na diri ang tubig, bangod Bombo Erlin, sang sininga agar, no? Nagagrabe ang bagusbos dito sang ulan, so sang kagabi. Okay, pa Bombo Erlin, so sa mga pumuluyo nga na-contact nato, no? Nga ang hangin amo ni ang tudog gid sa Basko which is madamo gid ang nagkala-apektuhan na dito Bombo Erlin kang makita man naton ini sa Laragway nga mismo ang city do kung sa ano pa no hindi gid ma-deny nga naagyan ini sang bagyo kung i-compare diri sa Maya Bacolod okay pa ang sitwasyon diri pero sa dito Bombo Erlin madamo gid ang establishment ang naapektuhan sa bagyong Odette Bombo Erlin. So basikon nagtingo ba kadamol giguro sang ulan sa babaw bala Bombo Lian? Yes, correct gid Bombo Erlin subong na dito sa nagdunhog nga area man susuno man Bombo Erlin sa may nagakontak naman kanina sa nga kagakon sa aton diri no nga grabe dito ang bagusbos sang ulan kasi subong man ini sa Bombo Erlin sa hangin no nagadungan sinikiti nagkagina nagtahaw na diri sa aton nga sige pani-post sila sa Facebook yang tabi nila tapos na pero grabe pato dito ya sa may south nga bahin Bombo Erlin ang bundak sang ulan. So wako nang tawon naton nadako gid ang portion no sang proper mismo sang Kabangkalan ang apektado Bombo Lian. Yes, correct gid Bombo Erlin kay kung tan-awon ang syudad sang Kabangkalan is nanubuan na ini o na do kapatag na gid bala Bombo Erlin. So ang posibilidad sina ang tanan nga tubig nagadto na so nag-awas pagid ini ang taytay talubangi which nag-cause pagid ini sang dugang nga pagbaha Bombo Erlin. Okay, so tingala ko man ang nigid ma-contact ang mga officials naton, ang mga officials sa dira sang syudad sang Kabangkalan. Amo ni siguro no kag pati mga kakilala mo man hindi naman online na subong. Yes, amo gid Bombo Erlin kag may posibilidad nga wala na gid dito kuryente kay delikado. Biskan may power pa siguro kinanglan gid tungod sini sa kadalumon sang tubig na Bombo Erlin. Okay, sige. Balik lang kamo karon na ko nato na kamo sa area. Thank you gid Bombo Lian. Yes, Bombo Erlin, amo yadto ang balita gikan sa patrol ini si Bombo Lian Zilminardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, sa radyo. Bombo! Wala mga salamat kaya Bombo Lian Zilminardo. Balikan nato na dugay-dugay dira sa mayan syudad sang Kabangkalan. Matati mo na niya ang sitwasyon dira ini kada mo na kakusog ang hangin or ang ulan na kagabi. Pero sa kina sang kagahon na nagbundak ang ulan. Nagatingo ba na baladra na nag-us-us tananan sa maya syudad sang Kabangkalan nga nagaresulta diri sining pagkatuhaw ko na paggaluntad sang pagbaha.
Standby sa mga kotoran nato nalabi na sa mga nagabantay sa mga updates sa dara sa maya syudad sang Kabangkalan kag mga kotoran ta ngayara sa maya luwas ang pungsod ngin sa mga himata yara sa maya City of Kabangkalan. Kin sa minuto sa nakaligad sa takna ang alas sa Diaz sa aga. Walabo sa nang aton nga tiyempo dari sa babang alagad isang bombohanay big time. Anytime magasulod ang aton sa ning team direkta dara sa maya Southern Negros. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio